and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Marlon Herabea sa Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. 55 minutos na kaligad sa tak ng alas 6 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas. Aksyon Firing Line. Yari kita sa Webes nga pagpangalagad. Pit sa 22 kita sa bulan sa nga Disyembre tuig 2022. Ang inyong ka-aksyon Marlon Herabea. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes para man ang taran unahon taga di balod nanong dalagan sang tiyempo with the PDMPD Action Gun na Republika Action Gun. Mayong gabi, please kabin. Mayong gabi, Action Mar. Sa atong mga listening public, mayong gabi. Ari, ibaloon naton lakat sa aton tiyempo sining gabi. Webes kita karon, Disyembre 22, 2022. Si low pressure area nagaantad ini sa distansya karon 235 kilometros ang iya kalayon sa nasidlangan namin nasidlangan no east northeast ang Surigao City sa Surigao del Norte. Ari siya na hamtang sa coordinates grid naton 10.5 degrees north latitude 127 0.9 degrees east longitude. Nag-apekto ni siya sa Eastern kag Central Visayas kag Caraga. Idulot yan yung magalumon nga kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Ang ikaduha naton nga weather system ang morning northeast monsoon ang dupoy-dupoy nga hangin amihan. Nag-apekto dito siya sa Luzon, partikular sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, sa Kabikulan kag kaprobinsyanan sang Aurora kag Quezon. Kag idulot yan yung magalumon naman nga kahawaan nga may pag-ulan subong man sa Metro Manila kag sa iban man nga bahin sang Luzon. Northeast monsoon sa gihapon ang naga-impluwensya dito kag may pagulugalum lang ang ila kalangitan hasta nga magalumon ang ilang kahawaan nga may mahinay kun manipis lamang ng mga pagulan o kung pagtulutaliti. Ang iban nga bahin sa aton kapungsuran na upod kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental. Nagapabilin ng ari kita sa may pagulugaluman ng aton kahawaan hasta nga magalumon. Ang aton nga kalangitan may dala ni siya na ligwin man nga mga pagulan o kung pagpanagoob nga tuga inisang localized thunderstorms. Ang aton nga forecast wind karon kung direksyon sa aton nga dupoy-dupoy sang hangin kag ang coastal conditions sa aton shoreline sa aton baybayon kag kadagatan diri sa kabugusan sang Kabisayan, Region 6, 7 kag 8 Western, Central kag Eastern Visayas. Lakip na ang nasidlangan nga bahin sang Mindanao na paidalom kita sa kasarangan asa nga may pagmadlos nga huyop sang hangin maghalin namin na nasidlangan kag ang aton baybayon ara sa kasarangan hasta nga mabalod. Pero wala kita gale warning advisory diri nga ginbatak sang Pag-asa. Nagtaas lang ang wave height ta 2.1 to 3.1 meters ang aton astronomical tide. Sa naandan naton o kung usual naton nga wave height 2.1, 0.6 to 2.1 hasta sa 2.5 meters. Kag sininga hapon magauna ang punas alas 2
alas 2:15 sini nga ugto, punto 2 metro ang tao magabalos alas 6:14 buwas na saga, Disyembre 23, no? Kag nagtunod si Haring adlaw alas 5:32 sini nga hapon. Magpakita ini siya alas 6:01 buwas man sa aga. Nagahamboy kita 25 hasta sa 31 degrees Celsius. 77 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Amo ni kabugusan sa nato lakat nga tiyempo sin gabi. Aksyon Mar. Sige gan, salamat kayo mga gabi. Okay, welcome. Action Firing Line. Gana Republika sa nga Provincial Disaster Management Program Division nagdala sa aton sa oras nga impunto las 7. Sa komentaryo, Firing Line. Sa mga issue, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Upod kay Aksyon, Marlon Heravea. Action Firing Line. Firing Line. Aksyon na firing line na Webes nga pagpangalagad tubtob kita sa tak ng alas 9. Mayad ang atos sining lakat sang panahon naming atos sining tiyempo kabay unta nga padayon ini tubtob matapos ang tuig 2022. Action Firing Line. Nakahibalo bala ka mga may tatlong tulog na lang, tatlo na lamang kaadlaw, Pasko na, kag pulo kaadlaw naman, bagong tuwig na. Action Firing Line. Ano bala ang mga balita nga dapat nato sa nga pagatutugan? Sa bahin sa nga balita nasyonal, ang mga local government units sa kuna LGUs, ginpanawagan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa mga Webes nga magpahamtang sang common area para sa fireworks display sa paggasugata kag paabi-abi naton sang bagong tuig. Action Firing Line. O sa mga LGUs na sa mga banwa kag syudad sa probinsya, labi na gid sa kabarangayan, aber pamati kabuno kay pawala na kay presidente na gid ni ang nagapanawagan sa inyo. Ari ang panugyan ni Marcos. Nga imbes magmatumato ang mga tao sa pagpalupok sa bisan diin lamang nga lugar, dapat ang banwa, syudad o kon barangay man magpatigayon sang fireworks display para sa ilas sa nga mga constituents. Action Firing Line. Ginpahanomdom pa sang presidente sa mga Filipinos kung ano kadelikado sa lawas ang firecrackers. Partikular ang mga tuman ka peligro delikado nagaresulta sa pagkapilas, sa pagkasunog kakon kaisa, pagkapatay pa. Action Firing Line. Inabangod sa reckless kag indiscriminate nga pagpalupok sang firecrackers. Ang hambal pa ni Marcos, mas mayo kung hindi na lang magpalupok kay kadelikado, labi na ang mga ginapalusot na ni, mga smuggled nga palupok nga way inamabalaan kung diin na nagalin kag wala man mabuluan kung paano ina ginahimo. Action Firing Line. Firing Line. Ti mag-amo sila mga kaaksyon base kung mapatihon ni sang mga kaaksyon tang panugyan sang presidente base kung way na di sang ganansiyahon bla ang mga retailers kung wholesalers sang palupok kag fireworks. Ugaling minano pa nga panawagan kag pahanumdum. Ang mga tao bakal gaya sang palupok subong. Labi na nga nagpaspuas na ang peligro sang COVID-19. Ang kalabanan nagasiling nga hindi kompleto. Ang pagsug-alaw nila sang Paskwa kag bagong tuig kon wala sang linupok, kon wala sang sigabong nga mabatian. Action Firing Line. Ang pamangkot kon pwede pa bala madumilian ang mga palupok na rin sa Pilipinas. Sang firecrackers sa tion sang bagong tuig. Ang sabat sila makaksyon simple lang, yes, pwede gid nga aman. Kay may ara sang hagna baya. Ngagin file sa bahin sang kamera. Puro pakarunan ko ding hagda ni. Ang Department of Health ako na DOH nagsiling nga sa kada selebrasyon sang bagong tuig, ang taran-taran nga mga hospital ginapaidalom ina sa high alert, no? Para nga dasig nga makaamuma sila o kung makatatap sa mga tao nga nagakapilasan sang palupok o kung kinahanglan sang
bulong sa pilas nga ila sa nga dangkon. Action firing line. O kon pati na gani ang ginatake sang malatian, no? Natam-an abi kaon sang litson kag inatake sang high blood. Ay iba nabi butanta na sa lambukan bangod sa pag kaon sang litson na sa lambukan bago nadunlan bangon sa pagkadahag-dahag kaon litson natamaninom sa magkahulubog kag di na katangkol bla meron akong kaisay. Action firing line. O kung may ara man nga napilasan, bangod nga nalampusan, kay nagalak maoy. No? Mo gani nga basta may selebrasyon, pag hinugay ka mo ka pinasawa ya. Kung selebrasyon, hindi gin magpatama, bangod basi kung matumba ka mo nga wala sang pilas. Action firing line. May ara nga iwas paputok campaign nga ginapatuman subong ang DOH ang sadto presidente nga si Rodrigo Duterte may ginisyoto nga executive order number 28 no nga dapat ang pagpalupok sang firecrackers kag community fireworks displays dapat i-supervise ina siya sang trained person nga license sang Philippine National Police. Action firing line. May hagna, aring hagna agin mo no okay na. May hagna nga naka-file sa Kamara. Yay ni siya ni Valenzuela City 1st District Congressman Rex Gatchalian. Man si Gatchalian naman ang chairman sang House Committee on Local Government. Kung maprobahan abing ining hagna ni, kag sumaka sa Senado, mangin isa ka kasuguan na, ang matabo amo ni. Dumalian ang pagbaligya ang pagdistribute o kung pag-usar sa kanuman nga sahi sang firecrackers kay iban pa nga mga pyrotechnic devices. Action firing line. Nagligad lang nga Nobyembre negin file ining House Bill number 5914. Ang tawag sa ni proposed Firecrackers Prohibition Act. Ang ginapropose amo ang total ban, no? Total ban sa pagbaligya. Ang tuyo sa para nga matap na ang fireworks-related injuries. Action firing line. Ti mayad-mayad man niya. Subong may ara na ganaan nga prohibited firecrackers, hindi ba na? Number 1, ginang buga nga ginasiling. Ang 5-star ginaprohibit, manglidi. Ang pikulo, kag madamo-damo pa. Sang gin-check ko ang listahan, nga ginpagwa sang Philippine National Police, nagligad nga 2021 tilaban-laban na mo manigihapon guro nga listahan magluwas lamang kun may bag-o nga sumulod nga sahi sang firecrackers o kun palupok nga lain ang ngalan no ang nabutang sa House Bill number 5914 ang corporation o kon entities amo lamang ni nga nag-require sa pag-usar sang fireworks kay iban pa nga pyrotechnic devices para sa ilan sa nga fireworks display. Amo lang tugutan, no? Pero dapat anay mag-apply agon makakuha sang special permit, no? Halin sa PNP sa Philippine National Police Fire and Explosive Office. Bot sa lingon sa hindi man madula gid sang lubos galing palupok, no? Kag fireworks bagon ara gyapon kag pwede gihapon pero para lang sa isa ka aktibidad kag hindi sa bagong tuig. Action firing line. Sa special permit ang local government unit nga concern ang pwede lang nga tugutan nga makausar sang fireworks sa designated kag authorized area. Kag ang fireworks display naman mga kaaksyon pwede lang nga himuon sang mga professionals nga technically equipped. Maihibalobla kung paano sindihan, paano pasigahon ang fireworks. Dapat may skills kag knowledge sa firecrackers. Action firing line. Ti ang violators multahan sang 1,000 ka pesos kag pwede mapriso sang 20 ka adlaw tungod bisa ka bulan sa una nga offense. Sa second offense, 3,000 kag pagkapreso sang 1 tungod 3 bulan. Kag sa ikatatlo nga offense, inang tuma nagibili ka silawayon
ritubado kuno laki, ritubada kung babae bla. Third offense, no? 5,000 ang multa plus mapriso ka 3 tutob adom ka bulan. Action Firing Line. Tibutang tabi ka sa lulubra mo lang imol nga kwarta. Daw sa wala lang niya, ini multa-multa ni nga 5,000. Ano ba mo ka kwarta mo? Pero, ang mahapdi kag ma-upload amang pagkapriso, Action Firing Line. no? Minanok na mo kwarta mo, multa ka, pero may priso gid, no? Ini para lang ni mga kakson sa tawo. O, kung para naman sa isa ka establishmento man Establishmento kung nakasupak sang saning kasuguan kung ba na yun gidman, kamangin layi ini. Ang presidente o kung general manager o kung ang tawo nga nag-akto sa saning posisyon acting in their behalf, amo na ang manabat. Kang ang business permit sang company i-revoke. No? So ginapauna ko lang muno sa inyo kay bill pa ba lang hagna pa ba lang naging file ni Congressman Gatchalian sa bahin sang Kamara. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa
diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo din nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat iting sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga pasalamat ito yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña. Pagpangalagad 14 minutos na kaligad sa atak ng alas 7. Action Radio Philippine Standard Time. May nagapamangkot kung na marami mga pungsod gidman nga ban, may arasang total ban ang firecrackers kag ang firecrackers ang pungsod India. Ang pungsod India isa lamang sa mga lugar sa kalibutan nga ang ila sa gobyerno nagpatuman sang complete ban sa production, sa sale, kag pag-usar sa tarang nga sahi sang firecrackers kag ginapatigayon na nigali sa sulod sang duha na ka tuig. Action Firing Line. May damo-damo tiya nga mga teams ang nag-set up sa pag-implementar sa nga ban mo, no? Ang Delhi Police may 210 ka mga teams sa idalom sa Assistant Commissioners of Police. Ang Revenue Department nag-set up man 165 ka mga teams kag ang Pollution Control Committee may 33 ka mga teams. Action Firing Line. Firing Line. Yaton balantayan niwa kung mahingagaw ni talakay sa bansang House ining hagna gin file ni Congressman Gatchalian base kon 2024 bla nga pagsugalaw naton sang ina nga tuig base kon way nakita sa may batian nga linok panay. Action Firing Line. Pero sa mga aktibidad ara gyapon na no sa mga festivals no ara gyapon na hindi madula no? Pero bag-on tuig ni ang gina tuyo sa sining hagna ni Congressman Gatchalian. Ano pa kinibang sa nga balita sa bansang national istorya kita anay angot sa science sa una science pero may raman tawag science no subject na naton sang di ba na subject ina no sa eskwelahan science importante nga mabalaan naton ni may pagkapinasahi nga hitabo ni Gleo ang pag-asa nagsiling nga ang subong nga adlaw December 22, 2022 damo to no 2022. December 22, 2022. Dari sa Pilipinas, na-ekspresahan gali naton subong gid. Ang pinakamalipot nga adlaw kag pinakamalawig nga gabi. Batsagan nyo why ay. Pero mo nang report sa mag-asawa. Action Firing Line. So lipot kag lawig, no? Ang ini nga balita ni shortest day kag longest night of the year. Subonggad nga Thursday. Ang patag sini bagod ang bulan nakalapod siya sining nga ining most southerly point sa langit. Bangod sa ginatuwag nga December solstice. Ugaling sugwiran mo ng taos mong why na riyan di tamaran magsapak mga mamon ni. Nakabatsyag ka mo? Lipot ang adlaw subong kag lawig ang gabi ang subong nga gabi guro batsakan ti ari kita sa gabi mo no ang siling sang pag-asa nga sa idalom sang December solstice ang northern hemisphere ang maka-eksperyensya sang shortest day kag longest night ini nga adlaw ni nagmarka man ni sa first day sang winter. Action Firing Line. Bangos sa magkakson, may shorter daylight hours ang ma-eksperyensyahan sa Northern Hemisphere. Kag dali na hamtang no? Sa Northern Hemisphere, dali na hamtang ato sa mga pungsod Pilipinas. Ang December solstice, nagsugod earlier today, December 22, 2022. Mga alas 5:45 gali ang takda kainasang kagahon. Action Firing Line. Hambalan ta naman ang Sibuyas, Bombay. No? Damo sang LBO magkiyad Sibuyas, Bombay mo. Action Firing Line.
Ti dugay-dugay na nga mga inadlaw mga kaaksyon nga nagakoloriit ang nawong sa mga tawo kag nagalilibi ganang iban. Labi na ang mga permi nga luto bla ang mga naganegosyo sang pagkaon bangod sa porte ka mahal sang presyo sang sibuyas Bombay nga ining pula, no? Pukol ng tawon mo ng kolor sang sibuyas Bombay, doon di pula, daw laban pa ganayang violet. Action Firing Line. No? Violet niyang kolor, di niya pula, no? Sibuyas Bombay, no? May ara mga kakso nagligad, nagabili isak bilog 20 pesos mo. May ara gani nag-ginpost sa social media, Facebook. May presyo gyagin na sulatan bla. Pintel pen, isak bilog Bombay. 30 pesos. Oh no! Ambot lang kung kisulat-sulatan lang guro to o kung 30 gig ka pesos ang bilog. Di mag 30 ang bilog, pilang kilo. Baw, aragoy, kasakit. Aring balita ho, ang mga otoridad naka-intercept sang 20 million yang balor sang sining smuggled onions dito sa Mindanao Container Terminal Port sa Taguluan, Misamis Oriental. Ang report sang Bureau of Customs sa na BOC sa mga Thursday. Ang operation kahapon Wednesday mo, paagi sa mga personnel sang BOC, sang Department of Agriculture, kag Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA. Action Firing Line. Kabay pa ha, nga sige-sige na rin dakpanay basi kon ginapagwa lang ba na ekonomi kag ginapagwa lang nga balita bala para nga kuno hambalon sa tao nga naiya ga-operate ka nagabantay ang BOC pero damo sa nagasiling nga daw dabok sa nakalusot. Action Firing Line. Ini nga shipments ni naka-consigned sa Aster Zenmed Incorporated. Nga ang gindeklar be, gipagwa nilang at tinapay kag pastries. Pero ang unod sa gincheck makakson ay sibuyas Bombay tana. Action Firing Line. May ara gid gapon sindikato no. Nami ining Bombay ni gisahon ni sa mantika. Kag ibubo sa lawas sa sindikato bla nga plano kung tanik nga mag palusot sa ning 20 milyones pesos iyang balor sang Bombay. No, para manudla bla. Action Firing Line. 50,000 ka kilo ang kanamuon suri. Halin sa China, nagabot sa Cagayan de Oro sang December 6, 2022. Bala nila guro nga ang Bombay subong ginabaligya sa merkado, grabik mahal. Teko nakalusot be, bawat tiba-tiba tani, ang nagpalusot suri. Sa Bureau of Customs na ha, hugtan nyo ang pagbantay. Dapat taran-taran nga mga smuggled nga produkto sikupa kag hindi gidapat matabo ang ginatawag homladanay palad. Action Firing Line. Firing Line. Ano bala ang isyo sa BOC? Di naman guro mabindihan ng mga tao subong no? Ang pagduda sang publiko ara sa gihapon. Action Firing Line. 7:22, 22 minutos nakaligan sa tak ng alas 7. Action Radio Philippine Standard Time. Kamusta nga to sa mga kaaksyon nga nagapabalaklon sa anuman sa inang gidesignar blang nga lugar. Agin pahamtangan sang fireworks kag firecrackers dari sa Bacolod dara sa may likod sang Pope John Paul II Pope John Paul II Tower. Dito naman sa may Southern Negros, ti amo ang banwasang Hinigaran. Sa maabot ka sa Madobla, kay Christmas Eve sa December 24, balikan ta balang banwas sa Hinigaran. Kung kamusta ang bintahanay sang mga retailers nga nagabaligya sang palupok, kay mga isak kasbada naman ang kalawigon mo. Sa December 16 to sila kabay, nagumpisa sa pagplastar dara sa highway sa area sang Banwas sa Hinigaran. Action Firing Line. Kag dari naman sa area sang Bacolod Public Plaza, nagumpisa naman ang pagbaligya din sang nagkalain-lain nga prutas. No? Mas mayo pa subong bakal kay ang presyo kasarangan pa. Pero ang tawan nyo bala pag-abot na sang December 31 sang gabi, no? Ang isa ka kutitot nga tar-apple bla nga green kisa nga bili tag 20 pesos. Action Firing Line. Kaya mo nang ginasiling sang katigulagan tradisyon naton dari nga mga Filipino nga dapat sa pagsaulog sa bagong tuig mayara kita sa gina display gina pahamtang
nga 12 fruits, no? Sa ibabaw sa ato sining nga lamisa. Action Firing Line. Ay iban kinapasubrahan nila, no? Ang iban kinahimo 14 nga daw gisunod nila ang 13th month pay black nga 14th month pay. Nya 14 iban ginahimo 20. Action Firing Line. Sige lang kay padas ng tara kay sa December 24 mga kakson, hibalon tagid na, no? Sa pila ka mga areas nga ginpahamtagan sang sinang sahi nga baligya. Standby ha ang mga balita lokal. Ato naman sa nga pagasentruhan sa ato sini nga pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. This portion is brought to you by Barangay 684. Drama komedya nga nagatalak. Okay dito sige. Okay. Milay Oligo, thank you. Doy Arthur. Ngayong gabida, Doy Arthur. Sige. Okay. Mila Oligo, Kabayan, Ryan Bilyo, Bayang Gabi, Jose Mongcal Torilla, good evening, watching from Binalbagan. Alex Montesa, Roman, Melvin Peñafiel, Ana Sinoro, salamat kid, thank you. Alex Montesa, Gabonitor, Jovi Munares. Okay, Raymar Gicano Holyasco, good evening. Aksamalo, Monitor, Lakabini, always sa Valladolid. Paul Spot the third watching, Christine Minyas, Villalobos. Okay, si Arama si Kuano, Arama si Zoren Parker Pagran. Good evening, Aksabalon. Nami gini mo register. Gara gumo ang tingog. Listening through radio and watching live. Pa-shout out kay Mama. Okay, kay Mama Terry Pagran, listening sa La Carlota City. Garagubo gid ya. Wow. Sakit pa ganing baba ta kami pila sa aton nga kuan eh. May pila sa aton baba sunod. Sige. Dads Aberia, good evening Action Marlon, barangay Sumag kami. O sige. Dads Aberia, thank you. Sabay lang kamo kay mabalik ta ko dugaya. Mabalita lokal naman ta. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ay
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nagahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. Minutos na kaligad sa tak ng alas 7. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano ba na ang mga balita lokal? Ang pagtutok sa sedeng estasyonan sa sedeng palatuntunan sa krimen nga pagpatay sa General Manager sang Electric Cooperative diri sa Negros Occidental nga gintiro patay samtang nagapungko sa driver set sang iya sedeng salakyan sa tong Miyerkules ang kagahon. Bantog ang ngalan Attorney Dan Pondevilla nga General Manager sang Northern Negros Electric Cooperative o kon NONECO. Gintiro sa likod sang ulo samtang rasulod sang isri nakapundo nga salakyan. Timbangan! Alan, no? Dara sa may tupad blasang daan nga soft drinks bottling plant sa dalan sang 16th Lacson, no? Ang Lacson te isa sa mga main thoroughfare sa Bacolod City. Action firing line. Ang salakyan ang portahan sa likod nga wala sa likod sa wala nga bahin nakaabri kag ang pagpati diri nga didto nagsulod ako nagtiro ang gunman ang nagtiro nagsakay sa motorsiklo sa pagpalagyo. 45 caliber pistol hindi basta-basta nga say isang pusil ang gingamit sila ang ginusar sang gunman. Dugang na naman sa mga killings nga gakatabo sa Bacolod City. Dugang na naman sa mga kilala nga personalidad nga ginpatay dire sa Bacolod. Action firing line. Kagkabay pa nga hindi ini magdugang sa mga unsolved killings sa Bacolod. Ang Bacolod doon subong nagapamangkot kung bala maikasarang pangato sa mga otoridad sa pagsulbar sa mga krimen o kung pagtumod mala sa mga naghihimo sang krimen, pag-arestar kag pagpasaka sang kaso, may ara pa bala o kung wala na. Action firing line. Firing line. Si Pondevilla nagalinto siya sa isa ka Christmas party sa ilang sa nga kumbuyahan, sa ilang sa nga company. Ang report is upon ang executive secretary sakay sa salakyan. Question. Aman ang question, no? Pila paihan ka mga tinuga ang mabiktima sang krimen nga pagpatay diri sa Bacolod man? Oh. Adamduman nyo nagligad lang nga duwaks manaho? Di ba na may ginpatay man? Gi-ambus? Oh? Ambus ganito? Noong negosyante, Bacolod businessman, Ivan Magbanwabla to? Di ba na tiniro man to sa Singkang Airport? Narakpan ang tulutang? Oh. Wala, di ba? Action firing line. Nami pamatian? Hindi gini. Shadow kaplog gid pamatian.
kag mo na abla, naglaligad pa rin pagpangalagad nato nga ginamuno ko nga kung isasahon ko ang mga nagkalabiktima sang krimen nga pagpatay, tiro, patay diri sa Bacolod, maubos ang oras sa panatutunan ko, di pa maubos mo, hindi pa makompleto ang paglawag ko sang ngalan sang mga nagkalabiktima. Action firing line. Di ano man, may kasulbaran pa blande, no? Ang krimen nga pagpatay. May aragid man, no? May mga napasakaan na gid man sang kaso, pero arang makabati kita ba na balita nga magintiro, no? Pagkatapos dara lagad gatutok gaungot ang balita tiro. Ami tani ko pagkatapos tiro, may manakpan lang ang suspetsado. Action firing line. Sagpunan ko diha. Ining nga balita nga pagpatay kay ang report sa mga Kakson. Abogado mo manarabang ang Integrated Bar of the Philippines o kon IBP mga Kakson. Pagkikunong gid, no, sa pamilya sining ginpatay nga si Attorney Dan Pondevilla. May mga lead na ba ato sa kapulisan o konway pa? Sin-order ng ginakabig nga ining ginatawag nga person of interest o kon suspect may ara na konway pa. Balikan tayo dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon. Patay no kay Attorney Dan Pondivilla, ang General Manager sang Nuneco mga kaaksyon. Don't know kung ano na ang ulihi nga ang update sa bansang PNP sa nag-imbestigar sa mga kaaksyon. Ara na nabutang sa una sa nagapanguna nga anggulo sa motibo bla job related nga ginatuwag, no? Job related. Kundi una to gumawa job related kag love triangle. So daw diri na uyon, diri na sentro ang pagtutok sa investigar sa ginatuwag nga job related. Ano man may angot gid sa trabaho niya bilang Nuneco General Manager. Action firing line. Ari lang ugaling ang daw ka sikwawi blang sistema naton diri sa Pilipinas. Daw kasi kwawe daw. Ha? Kung bantog gani o kung kilala nga personalidad na biktima sang krimen nga pagpatay, dasig ang pagtukod sang task force. Action firing line. Ang gidalibugan ko lang diri nga kung bantog may task force na yun. Para kuno may ara gid sa makatutok imbestigar sa kaso, kag para kuno ma-resolbar ang kaso, pamangkot mo ni ang ibang nga mga biktima sang pagpatay, ano na sila sa pataw? Action firing line. Tawo man ina sila pareho sang ginapatay nga kilala nga personalidad. Ano abi kon kada tawo nga ginapatay tukuran tanan sa task force? Di bala para mahatagan sa hustisya? Pwede hindi. Di siya malingag no nga sistema naton diri sa Pilipinas no? Kung tuturon gid tani, hindi na kinahanglan na sang tulo task force na ginatuwag. Kaya obligasyon ina sang Philippine National Police sa PNP nga sulbaron ng kaso. Action firing line. Kabalo na ina sila kung ano ang ila sa nga trabaho. Ano lang to abi ang iban nga mga ultimo iya nga biktima sang pagpatay? TY na lang to. Kaya why sang task force? Daw madugang ang lain batsyag ko sila magamon plastada daw. Action firing line. Special Task Force. Nga may tao nga special how? Dapat tanan kita palarihos, dapat patas ang pagtratar sa tanan-tanan nga kaso. Kung tani ang mga maalam naton bala nga mamalidha mo na sila mga kongresista mo, kag mga senador, hindi man tanan ha? Pero, mayara gid, no? Ang tawag sa ila, lawmakers eh. No? Manugdihon sang kasuguan, managbalay sang kasuguan, lawmakers. Dapat amogin man ang obra nila, tawag sila lawmakers mo. Hindi kaya ang hala ka pa indis ya implementar sa proyekto? Action firing line. Para ano? Para may makauti sa kaban sang gobyerno?
Dapat kasuguan ang industry nga tutukan, di kay mga proyekto. Abi balay ka mo nabi sa kasuguan. Angot sa pagpadasig solbar sa mga krimen. O labi ng pagpatay. Dulaon na lang ng task force ka daw. Special mo daw batsoy mo? Action firing line. Special? O dapat na ng krimen pata sa mga investigarde. Hindi ka konsikat gani nga personalidad. Dayon katukod sang task force. Di ba? Balikan tanong-dugay kung ano ang nalabutan sa investigasyon sa kapulisan. Sa saring krimen nga pagpatay kay Atty. Pondevilla. Sa rasilintara, ang Integrated Bar of the Philippines o IBP nagpalabot na sa unong. Ti ang nagatutok subong among police station to. Ti ano pagino? Ang isa man ka medyo daw sikwawi man nga senaryo bla. No? Kung sikat nga personalidad gani ang biktima, ang gakatabo na ang city director o kon provincial director man sang PNP, ang balita na gagwa na yun nga ginmanduan ang hepe sang sinang police station nga dapat tutukan kag it-iron ang pag-imbestigar sa kaso. Action firing line. Nga anong kakatabuhaw kundi pagmanduan sang city o kon provincial director ang hepe sang police station hindi matutukan ang kaso. Bisan hindi na pagbanduan ang hepe o kon kapulisan kabalo. Kag kabalo na ina sila sa dapat himuon nila. No? Dapat gid man tutukan tanan nga kaso. Action firing line. Nga kinahanglan pagamanduan man. Nantawa di ba lang sistema nato sponsor Action firing line. Sa mga mamalidha tada sa nasiling tada nga mga maalam pati na ang mga nagapalam-alam hatagin nyo nabis ito lupangod, mga kongresista kag senador naton. Di man taran sa nasiling tara. Mayara gid man niya kongresista nga kilala kita kag senador nga ang ngayan gid mas pwesto. Nagaobra gid niya sang maayo. Pero kalabanan dalantawan nyo bala. No? Waywa ay gid papugi points kon sa mga lalaki, pa-cute-cute naman kon mabayi. Action firing line. Standby bagod balikan ta ang uling dalagan sa investigasyon sang PNP. Angon sa pagpatay kay Atty. Pondevilla ang natabuan National Highway sang dalan Lacson, dapat may naka-record na kuntani nga CCTV. Kag dapat subong may mga development ng tani ni, no? Para makulod non bla makambal, no? Makambal man blang ang ila pagsalig sa PNP ara gyapon. Action firing line. Ano pagidibal sa nga balita sa bahin sang lokal mga kakson subo-subo ba nga Paskwa? Bangod ang barangay 21 dire sa Bacolod, nalikupan sang kasubo. Bangod sa pagtaliwan sang ila sa nga punong barangay. No? Kapitan Felipe Gregorio Refe Jr. Bangod sa ginatuwag nga cardiac arrest. Action firing line. Firing line. Ang edad 58 anyos kaina las 10:30 sang aga niho. Tining kapitan ginakabig nga amay sa barangay. Ang mga pumuluyo amo nang ginakabig nga kabataan. So subo nga mawad-an sang amay, no? Ang pinakabasubo diri bangod ang pagtaliwan sang kapitan, 3 na lang ya kadlaw kun tadi anabilin kag magpaskwa. Action firing line. Ano bala ang pagkabig sa mga pamuluyo kag sang mga trabahante sa barangay sa kay Kapitan Refe. Nagdugay man isa sa pagserbisyos barangay kay antes nangin kapitan. Nangin konsihal siya sang barangay, nagbarangay kagawad siya. So, cardiac arrest kun sa aton pa. Naguntat ng pagpitik sang korason mo. Hinali kapag kadula sang heart function. Hindi ka na makaginawas na kag malula ang consciousness. No? Damo sang nagasiling ang cardiac arrest. Amo-amo man sa heart attack. Hindi No? Sa lain nga pagpati. Kay kun mga health experts ato sa ring nga pahambalon, ang heart attack mo na paguntat sang ilig sang dugo sa korazon. Action firing line. Ang cardiac arrest naman mo nang resulta sa paguntat o kon problema sa ginatawag nga electrical system sang korazon. Nga resulta na sa paguntat sang pagpitik ang pulso. Kaya ang resulta nga ang ginatake sa ang kalabanan nagakapatay gid. Action firing line. Importante nga pahanumdom sa aton tanan kay subong damo sa mga kahiwatan. Angot sa Paskwa, may Christmas parties, family reunions. Di
golpihanay ang mga sintomas sang cardiac arrest nga ginatawag mo. Isa na rin golpe nga pagkalipong. Pagkadula sang pulso. Kag paguntat sang ginawa, teko di ka na ginawa, kundi patay ka. Action Firing Line. Balikan naton na ini nga balita kag dugangan ko pabalo sa inyo kung ano bala ang mga sintomas o kung iban pagin sa nga mga palatandaan sa tawo antes atakihon sang ginatawag cardiac arrest. Pero dugay unahon kong patrol. Pagi kay Axon Zel Menardo kay naka-interview siya sa pila ka mga trabahante sa Barangay 21. Ano ba lang pagkilala nila sa nagtaliwan nga barangay kapitan kag ang reaksyon man no sang liga ng mga barangay president diri sa Bacolod nga si Councilor Lady Glez Gonzales. Dugay lang. Action Firing Line. Alas 7:54, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dugangan tang ibang pagisali nga balita mga kaksyon kay sa Negros Oriental ay isa to ka krimen nga nagluntado. Pwede matawag na nga masaker nga. Ang masaker is 3 ang nagkalabiktima pataas mo. 3 nagkalamatay ho. Mag-asawa plus ang bata nila pinanglampusan ta na iyasang tig-ang bagay. Kaya subo dari kay kinawatan pa. Action Firing Line. Tinoto ang malademonyo ya utok ka nagimo tuman. Kung 3 tong pinsaryan, di ito tani mahimo mo. Lampusan mo yung patsyon mo, kawatan mo pa. Stand by. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man
sa tanan nga mga doctors, sa midwife, GHW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akon mga tao. So again, mayong aga kag madamog ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO nga ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga impatigayan ng ining activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupor ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility person. Pagtaliwan no sang punong barangay sa barangay 21 Bacolod City kay nasa aga ini no si Axon Zel Minardo sa patrol na istorya niya ang pila ka mga trabahante sa barangay. Ibalaon takon ano ang plastada kag anong ila sila nga pag kilala sa kapitan. Action Firing Line with Axon Zel Minardo. Axon Zel, mayang gabi, please gabi. Action Mario, yung Permar, isang pamilya Rete, kag mga opisyalis sang Barangay 21, na nagataliwan ng si Kapitan Felipe Gregorio Rique Jr., isa kapitan sa may Barangay 21, sa edad na 58 anyos Action Marlon, na pagina lang, mga tak na alas 10 sang imidyasang aga, bago na sinisa cardiac arrest. So, sa diin, nagapabutyag mandari sang kasubo, kag nagpakigbahin sang simpatiya, ang bugos nga empleyado kag opisyalis sang Barangay 21 sa nabilin nga pamilya sang kapitan. Diri man si Marlon Segina no ang sekretarya diri na nangin emosyonal man aksyon na Marlon no sa pagpataliwan sini sang kapitan. Sunod diri kay Roslyn Monsera ang barangay secretary sini sang Barangay 21 nga masakit para sa ila ang pagtaliwan sinisang ila kapitan na bangod do kaangay lang Action Marlon nga nadulaan sila na sang amay dira sa barangay. Zel, din gani na nahamtang ang Barangay 21 man. Ari Action Marlon sa before lang sa station, tagre sa tubang sang hotel. Okay. Oo. Dari sa may dalan sang Luksin? Luksin, yes. Dalan Marlon. Ang ila sa nga barangay hall aras na kilid dala no? Sa tupad dira sang pang-customize sang motorsiklo. Okay. Yes, kay diri man Action Marlon,
No, so diri sa sekretarya ginakonsiderar man nila si kapitan bilang isa ka savior ni Action Marlon kung ano ang wala sila no miska na dira sa utility nga empleyado sa nga barangay no do wala gid isaway sila sa kapitan. No, so diri the best ko no ang bahin ako ng kapitan no nga siya Cap Arife sa bahin sang serbisyo no kung istoryahan ang service sa niya Action Marlon for na 9 years ini nga nangin sa gawad dira sa may barangay 21 kag nangin 9 years man nga barangay captain madlaga na pulo ka tuig kun Action Marlon kay nag-extend so kadunga naman si ni Action Marlon no wala pa man ka istoryahanay dira ang mga opisyalis ged no kung ano subong ang estado dira sa barangay 21 kagti ang acting palang subong no nga nagapamuna dira anay is ang first kagawad man sinisang barangay 21 kagati nagapamaliban anay sini nga maghatag man sang mensahe o kon statement ang pamilya kay tilo medyo masakit pagid para sa ila Action Marlon no kabugat sa ilang balatsagon ini ang pagkadula sa nga kapitan sa nga barangay 21 sa ospital ni sa Zel na ginbawian ka buhi sa ospital? Action Marlon, nakaido po siya. Dalang ni Colonel Richard Flores. Wala na nakabugtaw kasi subong inigali ang bangka Action Marlon no, for info lang. Ara sa may gigato kung sa Alisbo kag ang viewing daw dira man kuno pero wala pa siyang date. Kag wala pa man siyang kumpirmasyon kung saan o iniilubong ang kapitan Action Marlon. Yes, Action Marlon pamatian naton ang palayag ni sa barangay secretary sa barangay 21 si Mama Roslyn Monsera. Bali, so Zel, nakahinay gid. Zel? Daw pigaw gid ang sulod sang audio, daw pigaw gid sa hinay ka tama. But ang bagkay na sa may gigato. Yes, correct Action Marlon. No kagati kagina no nagpamangkot ako kung saan ang viewing so wala pa man sang confirmation kahit hindi pa man nadali-dali kay Action Marlon mo. So oo kagati wala pa man sang confirmation man what Action Marlon no kung saan ilubong sini. So the condolences kini sa family man niya Kapitan Arife Jr. sa may barangay 21 Action Marlon. Sa barangay 21 area sang Luksin para sa ato sa mga ka-action na kay kun kay sa action Zel hindi taman ba tuntulan gid balang tarang barangay diri sa Bacolod. Oo, gani Action Marlon. Kami gani kagina in search na naman kundi ng 21 galera dira sa may along dalan Luksin ng Action Marlon going dira sa aton nga station. Sige, sa mga kakilala sa mga abyan ni Kapitan Rife, buwas guro pwede sila action Zel maka kadto dira sa magigato no kay subong gabi na ang viewing pa naman ma-anunsyo laban buwas gid action na Zel siguro mabalana. Yes, posible Action Marlon no nga basi buwas dira viewing na mismo dira laman sa funeral home sini sang gigato Alisbo Action Marlon. Sino kaning first kagawad dira sa ila nakuha mo ngalan? So wala ko nakuha ang pangalan sini pero subong acting siya na Action Marlon bilang taga-pamuno dira sa may barangay 21 ang ini ang first kagawad no sa confirmation man sini sang barangay secretary Action Marlon. Automatic na siya no ang first kagawad amo ang bulos kagamatabo siya nati bakante ang number 7 no nga pwesto sa kagawad. Amo gid Action Marlon no kagati wasa ni guro sila mainistoryahanay man kay wala pa gid sila naka-meeting kuno dira
sa may mga kagawad gina kay sa Barangay Secretary Man Action Marlon. Sige, Sel. Yes, Action Marlon, para sa pagpangalagad sa Action Firing Line, ini si Action is Zil Minardo. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Dugangan taniya ang balita angot sa siring pagtaliwan ni Kapitan Rifis ang Barangay 21. Bangod sa ginatawag nga cardiac arrest. May ara ko sang gamay lang ipaambit sa inyo kung ano ba lang mga sintomas sa ring ginatawag nga cardiac arrest. Kay sana silinta na subong nga holiday season, labi na nagapasunod ang Pasko kag selebrasyon sang bag-ong tuig. Ang cardiac arrest, isama nimo sang nagapanguna nga masakit nga naga-atake sa tao. Action Firing Line. Dibla, sila na sang taas blood pressure, no? Ang blood pressure ga saka, no? Hindi na iya ang ginasilin nilang taas high blood ko. Action Firing Line. Yeah, blood pressure. Ibang gasiling ko taas high blood yaho. Blood pressure, no? Sige lang kay balikan tayo dugay-dugay kay ka-istorya naton sa ato sa nga pagpanumulik. Ang liga ng mga barangay president dari sa Bacolod City nga si Councilor Lady Gles Gonzales. Base may ara siya sang dugang nga mga information nga nakuha man may kantaran sa saring pagtaliwan sang kapitan sang Barangay 21. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ibuprofen. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Magdalena,
sining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo. Makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo. Kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi ini magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo duha ng mga kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng mabuligan ang iba nga kinahanglan man. Communication ni Liga ng mga Barangay President sa Bacolod City nga si Councilor Lady Gles Gonzales mga kakson kay damo sa mga nagapamangkot kon bala ano ning tabo dira sa area sa Barangay 21 ti ang sigurado lang nga magasaka ang number 1 kagawad di ba? Hindi man pwede nga mabakantihan mo ang posisyon bilang barangay kapitan. Magsaka ang number 1 kagawad bilang kapitan, mabakante ang number 7 nga posisyon naman sa pagkakagawad sa barangay. 7 malang mo ang kagawad sa barangay, di ba? 7 ang isa SK chairman o kon SK chair person. Numbered barangays, barangay 21 naman nadigali perming dalabayan naton daho sa may area sang dalan sang Loksin mga kakson ka delikado no sa dingin natuwag nga cardiac arrest nyo. Ang pila sa ka mga sintomas nga pwede makita kung mamatsagan sa tao antes ang cardiac arrest una ginagali mga kakson grabe kakapoy sa lawas mo no. Grabe ang kakapoy, nagakalipungan, no? Nagakahilo or nagapalanglingin ang ulo. Nagasakit ng dughan mo, no? Muna sa nabudlayan maginhawa. Nagapalangluyak ka, no? Palpitation sa ginatuwag na. Ang palpitation muna sang dasig ang kubakubasang imo sa dudughan, no? Kag gapananuka ka pa. Pila ina ka baga sintomas mga kakson no sa sading cardiac arrest. Okay na akson hen si Councilor? Action Firing Line. Okay na si Councilor, okay. Online
sa firing line. Kapo naton Councilor Lady Igles Gonzales. Councilor, mayang gabi si Action na Marlon dari sa Action Radio Bacolod. Hi, good evening. Action Marlon, good evening sa tanan na listeners sa Action Radio Bacolod. Salamat gid Councilor, masubo-subo ni nga balita ako nitabo hindi lang sa mga pumuluyo sa Barangay 21 diri sa Bacolod kundi pati na sa grupo sa mga barangay kapitan kay nagtaliwan ang isa man sa ginakilala madugay nga public servant si Kapitan Felipe Gregorio Rifi Jr. Subo pagid Councilor kay silingko lapit na lang ang adlaw sa Pasko kung taniho. Anyway, anong additional information nga nabaton nimo Councilor ango sa kamatayon ni Kap Rifi? Yes, so just 2 days ago, Action Marlon, no, naka-receive kita information from one of his kagawad na sikap sa hospital due to pneumonia. And yes, due to pneumonia. Then yesterday mahamusta kita kay Kap, mahambal nakapuli na siya sa Bidabalay. But after 15 minutes, nagtawag balik si Kagawad Chong, nag-inform na gin-rush balik sa hospital si Kap Rife. It's because na hindi siya may difficulty of breathing or in DOB siya, no? So just kita-update sa hospitals and of course kay Dr. Edwin Miraflor na in charge naton sa City Health regarding that. So siya sa heart failure or heart attack or cardiac arrest. So because of that DOB, no? So with that sad news ginbalita naton sa ato ng mga kaupod na punang barangay yesterday ang balita, masubo na balita. And just this morning, naka-receive kita information na nag-pass away na si Kap Tutong Rife. Si Kap Rife, isa sa mga kapitan na dugay ng pagserbisyo sa barangay kay antes na kapitan, nagkagawa din sa barangay. Sa imo konsihal nga pagkilala sa iya, anong personal nga pagkilala mo kay Kap Rife? Yes, on a personal note, no, si Kapitan Rife, isa ni siya ka-active and active and supportive members ang liga ng mga barangay. Every perfect attendance ni siya kung magpatawag ang liga or in function na nag-aagi sa liga, arigid ni si Kap Tutong. Wala mo nagka-late, no? So meaning obedient. And of course, compliant sa ato ng mga directives prescribed with the ALG. So meaning kung compliant, a very hardworking kapitan. And ang masubo lang di Action Marlon, no? Just December 8, last December 8, December 10, nag-General Assembly ang ato ng mga liga ng mga barangay. And hindi natin malimtan is ginapalapitan niya ko kaginambalan na darling, I'm not feeling well, but because nag-support ako sa liga, I'm here na nag-supporta. Then hambal niya sa akon. Ba ko siya Kap, mapacheck up ka ha, kaya damo pa ta party. Then pag damo pa ta ubra, hambal niya, yes, then nag-enjoy pa siya sa ato na sa dancing, no, kag-entertainment. Kaya isa na siya si Kap Rife is one of the person na nag-entertain sa respective kapitan na to, no? So yes, and he has also a good working relationship with us personally and sa work na to. So he will be missed by the liga ng mga barangay and the entire punong barangay family. December 10 nga General Assembly, amo tong last ninyo nga communication? Amo tong last ninyo nga pag-istoryahanay, Councilor? Yes, but nag-CDC pa kami after, but wala kami mayo ka-istoryahanay. Kaya hambal niya, he's not feeling well. No? But ang amo nila na intimate na istoryahanay is last December 10. Putting in a wife, sa mo na General Assembly and of course Christmas party. So, okay pa to siya, but naghambal siya sa ako na galayin niya pumatsyal. Okay, so kung mo nagtaliwan ang kapitan, ang mabulos, siyempre ang highest sangguni ang barangay member, ang number 1 kagawad abi, sa mabakante ang 7th place sa sanggunian. Based sa imo sa di councilor nga ihibalo or eksperyensya, anong matabo si di councilor man by appointment ni sa, no? To be issued by the mayor mo na sa? Yes, i-hatag suggestion or mapasar resolution
ang aton sang guniang barangay sa barangay 21 recommending simuna ang recommend to the city mayor, then i-escalate sa city mayors and it's up for the kay Mayor Albi kung i-approve niya ang endorsement sa barangay. So once na ma-endorse na, makasit down na ang ato na 7 kagawad. But automatically, ang number 1 kagawad sa barangay 21 will take over Kapitan Rife as punong barangay. Okay. Isingit ko na lang, Councilor, may mga upcoming activities pa kamo. Magluwas to sa General Assembly nyo last December 10. May ara pa ka ba ibang aktibidad nga pati kayo nun sa inyo sa liga, Councilor? For this year, pinavacate na namon ang mga last few remaining weeks sa respective barangays na to. Wala kita nag-held any activity. That is why inaayunan nila na ang barangay assembly earlier or first week sang December, kaya may mga respective activities pa. But on January, may series of meeting kami tani. Kita mo naman kami enhancement ng mga meetings. But for December, wala kita aside from the General Assembly. Okay. Liga na mga Barangay President, Councilor Lady Glaze Gonzales. Ma'am, thank you so much sa information kag advance. Merry Christmas. Yes, thank you and Merry Christmas. Salamat. May gabi. Action Firing Line. Ang presidente sang Liga ng mga Barangay, no? Tidak ka nagamuno na gid manggali si Cap Rife. No nga may ginabatsyag na ang iya sining lawas. Tiyan mo rin siling kokaina, no? Basta gani makabatsyag sa mga ginpang mensyon ko to kaina nga mga sintomas, dapat konsulta dayon sa doktora, no? Sa tion nga nagauntat ang pagpitik sang korason, ang guwa sila makakson apektado ng utok ta, no? Mapatay man ang utok naton. Kay way na sang dugo nga nagahatag sang oxygen mo kag nutrients sa utok. Mura sa pagkapatay o kung ginatawag ng brain damage. No? Brain damage. Ang isa pa sa pwede magresulta, sunod lamang sa 4 to 6 ka minuto guliho, nga pag-untat pitik sang korason. No? Dasig. Siyado ka importante ang ginatawag ko sa mga Tagalog pabala madali ang pag-aksyon sa isa ka tawo nga nagakalipungan, no? Nga kadulaan ginhawa. Isa man na sa mga sintomas sang cardiac arrest nga ginatawag mga ka-aksyon. No? Pa-check up permis sa doktor para nga at least mahatagan ka malasang advice. No? Kadelikado labi na sa mga bulan sa Disyembre. Action Firing Line. Sa ato sa nga pagpanabalik, standby ka mo ha. Kay sentruhan ta naman ang balita, ari do masakir ganiya. Mag-asawa, may mga edad na yaw. Mag-asawa, pating bata, sus linampusan iya santig ang bagay. Patay gid. Ang tatlo na dito sa may Zamboanguita, Negros Oriental. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. This portion is brought to you by... Okay, balikan tayo nga to sa mga live stream mo, nag-live stream. Sige, dari hawa. Masaka tanay ha. Okay. Sige, si Inday Blaza, good evening. Monitor lang ko. Sige. Ambal ni Alex, Sir Marlon, palyog lang ko patamyaw sa Family Ramirez ang Barangay Granada, kag Alangilan. Thank you. Jojo de los Santos, thank you, Gid. Zoren Parkir Pagran, Pagrit Mama Terry Pagran, radio kapabati while akuya ga live online. Sige, garita na karon sa radio. Sige, salamat, Gid. Ray Flores Baryoga, Virgil Olpinda, monitor from Celine Holmes. Sige hapon, more power. Keep safe always. Okay. What is a Mayo? Happy snowy white morning, Action Marlon. There is Amon, Minnesota. Bird, daghan ice. Puti tanan ang palibot. Oh, wow. Tunatugnaw ba? No? Sige. Merry Christmas da kay Ma'am Vanessa Mayo. Imbondio Campo, good evening. Tamiyaw ko lang maaw ga fanatic sang ARB. Sige, taga maaw. Idilaos, good evening. Agsumalon, narila kami gapo na Isabel, monitor sa Victoria City. Lia Yang Esquivel, always monitor Talisay City. Joseph Rizaga, good evening. Advance Merry Christmas, God bless. Okay.
Evelyn Sinaon, good evening. Sige. Evelyn Sinaon, good evening. Monitor la kami ni Lani Hulagay kag Nanay Vangeline. Araman si Corns Gariando, Merry Christmas to everyone. Monitor Action Marlon sa Kalubang Ilog, good evening. Salamat kid. Okay. Kalubang Ilog, good evening. Tanan-tanan kapamati. Thank you. Sige, standby. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po, nang si mama wala di eh, atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh, ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubraw na dason. Ubraw na dason, singga nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta daw, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung umanatin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra ko tatugan ko balala. Kisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda. Kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pagubay na pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-amoy kung pwede lang agi kaya nga mo ito. Sige. Iman na ka lang. Dako na bulit.
kabulig gid siya kay magamit mo sa module mo di kung sample mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang Kremen mga kakson, but this time natabo ini sa Negros Oriental. Makabig nga ti masakir kay tatlo ang ginpamatay nga lunsay magpamilya. Ari subo-subo maning Paskwa para sa pamilya sa mga biktima ni. Linampusan sang matig ang bagay sa may sitio Cambilo sa barangay Nahandig dito sa may banwa sang Zamboanguita sa Negros Oriental. Action Firing Line. Damo kita sang tagpalamati dira sa Zamboanguita mo labi na sa ato sa nga Facebook Live. Sa live stream naton nagapadala ka na isang mensahe di mo. Ara sila ga monitor sa Zamboanguita. Ang mga biktima ang edad 65 kag 43 anyos, mag-asawa. Kag ang ila sa nga bata, gindalahig pa sa sining baho. Ang pinakagrabe pagid sa sining natabo ni, kay ginpamatay na, ginkawatan pa sang gamit kag kwarta ina mga biktima riho. Action Firing Line. May 20,000 pesos ginkawat sa tong tagpatay. So, isa sang motibo kidalantaw doon isang kapulisan, pagpangawat. Arya kahimuan na giniya sa isa karimonyo pinsar nga tinugan mo, patsyon mo na, kawatan mo pa. Action Firing Line. Tani kung mangawat ka man lang, kuwaa lang ang gusto mo, hindi kay pati ang kabuhi iya sang makaluluoy nga tigulang, dunaon mo pa iya sa kalibutan. Ari na kunako ni nga hangkat sa kapulisan, sa Negros Oriental. Labi na sa Zamboanguita kung paano hatagan hostisya ang pamilya sa mga biktima niho kay manti manang sulod pang Paskwa. Sa Provincial Director dara sang Negros Oriental Police Provincial Office. Nga si Police Colonel Jonathan Pineda, sir, dari ni mapamatud-an mo kung ano ka seryoso ang imo sa niya pagdumalada.
Kag diri niya matestingan kung anong katanda sang kapulisan nyo da sa pagsulbar sang krimen. Action firing line. Balanta ini si Police Colonel Pineda, nagliga na nga bula sa Oktubre kung ikabagsala. Nagasugod serbi bilang NOPO director. No? Ini nga kaso niya makabig ni nga masakar sa Rosalinda na kitatlo na kalabatay. Dapat makilala gini kung sino atong demonyo nga nagimo sang krimen to. No? Sakay Colonel Pineda kabay pa sir. Kabay pa nga bisan why niya sang mulo mando sa hepe sang Zamboanguita PNP nga tutukan ang pag-imbestigar. Kabay pa mahatagan sang kasulbarang ang ining kaso niya. Hindi niya pagsundon sir ha ang gakatabo diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Nga wanos mayara gani biktima sang krimen nga kilala nga personalidad. Ang hepe mandoan na yon nga tutukan nyo kag iran nyo ang pag-imbestigar. Action firing line. Kabay pa sir nga hindi nyo ni pagsundon. Ha? Dala na da ang provincial director dari sa Negros Occidental. Wagi kitag matitingog gani sa interview mo. Action firing line. Maayaw lang kami ginisignar ni siya nga spokesman. Para ka may kuhaan mo ng balitang media eh. Pero kung natabo abing ang provincial director, wala na nagatingog sa interview, huya sa interview, siya do kailangan daw manok na bantam sa interview. Bisan yes or no nga tinaga, hindi mo batian, kag wala pa ginabi sa spokesman. Bangwa ni, ha? Wala ginahang puni, publiko. Action firing line. Ti ang balita angot sa pagmasakar sa mag-asawa, kag ila sa nga bata, sa may Zamboanguita Magkakson Negros Oriental, pamatian ta sa pagpanumalik ta. Nakibubo ka lang ato sa di commercial. Sa pagbalik nato ni Paplastar ta kay Akson John Diaz, kung paano man, gaisahan no lang suspitsado ni, no? Gakatulog ang mga biktima sang linapusal niya sa matig ang bagay. Dugay-dugay, stand by. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, mayara gina na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason, singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Nagsalay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanahan yung ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, paari ay pamati ka mo.
may gin-offer ang Aksyon Radio sa mga purpose nga kubos nga eskwela. Primary kag secondary na. Or bugtaw. Ilikod sa ang kinanglanon nga kapatitikbar ka na. Bukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung kumanakin. Active mga siya. Matinandao na siya. Damo to nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Di sa linggo sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Aksyon Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor mandat, kaya saling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabatik ko. Kaya natanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay kung pritsa lang agi kaya nga mo ito. Imo na ka naman. Dako na bulig. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong Aksyon John Diaz sa tanan-tanan nga sa Aksyon. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis na son inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo
para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa Agad na 48 minutos nakaligad sa tak ng alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Hingagawon ko lang ang detalye sa ning balita. Nga pag massacre sa tatlo ka mga miyembro sang pamilya, mag-asawa, pating bata nila sa may Zamboanguita sa Negros Oriental, mga kakson. Ambot ko ang naghimo sa ning krimen, arawihan ang yasa ni kaimtangan sa bungman. Tapos siguro nagapanglipay na sa basi ko nagapaunay-hunay na to sang kabusog, kag gaparok-horok na sang pagtungging. Blak 20 mil na kuha niya, pero pinatay iyaw ang 70 anyos nga mag-asawa. 70 kag 65 anyos, mga senior citizen, ikluoyo. Pating bata nila mag-aksyon nga 43 anyos ang pangidaron. Ginlampusan sang matig ang bagay, sakit ba no? Kabay pa nga madakpan sa mga kapulisan ang wek kalag na sahi sang persona niyo. Action Firing Line. Kabay pa nga niya madugayan, matumod ka makilala. Ineng naghimo sang krimen ni kay kasakit di ba tsagon sa pamilya sang biktima, di ba? Nagligad nga adlaw tabo ni. Ano plastada man? Wagid makapangaman ineng mag-asawa ni. Or base igin tabo yagid lang nagakatulog. No? Ang tatlo ni kag didto niya gin kay banda ulihin na lang ng tulong pangdan mo. Sang miyembro sang pamilya ni ang insidente, kanabta na lang nila nga nag-apply na bangkay sa ning tatlo ni. O kag nakita nila makaksyon nga linapta iyang kagabitan sulod sa puluyan. Action Firing Line. Last 20 mil gijay, kay nadula ang 20 mil. Si ang pagpatis ang mga kapulisan, mga kaksyon, ang pagpatis ang kapulisan is pagpangawat ang motibo. Ano man nagbato nga patay gid no, tarigin kuha ya lang to kagamitan ng kwarta. Waya lang gid kuha ang kabuhi sa ning tatlo gid no. Action Firing Line. Massacre natabo mga kakson nagapanghawid pa yan no. Ang mga inadlaw sang tuig 2022 pinadalang kaadlaw ang nabilin antes magbiya ang 2022 pulo na lang kaadlaw ang nabilin. May mga aksidente pa ya nga galuntad, may mga krimen pa ya. Subong lamang nga gabiho dito sa may Sagay City. A report ka na ba ito? May aksidente naman nga naggaluntad. May bunggoanay naman to. Sang tricycle kag motorsiklo. Action Firing Line. Ulat pa naton ang investigasyon sang kapulisan. No? Sa sining panibag ko naman nga aksidentes na lang no? Tricycle kontra sa motorcycle. No? Tricycle kontra motorcycle. Kita ko sila nagway may gahapaon nga tinuga sa dalan. Action Firing Line. Muna nagligad gintalagkay naton ang mga tips, safety, road safety tips kung paano malikawan ang aksidente sa dalan doon magkakson. No? May panugyan ganito ang road safety advocate sa publiko kung paano malikawan na nga insidente. Sa City Hall na lang ta aksyon na Hendria. Aksyon hen sa kay aksyon na art basi available sa aksyon na art sa mga balita gikan sa Bacolod City Hall or balikan ta siguro or
May last batch pa ta? May last batch pa ta? Sige. Ibubo na lang ang last batch sa ato sa nga mga commercials. Alas 8:53, standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sa panahon ngayon. Hello everyone, season's greetings to each and everyone from me here in the US to you there in the Philippines, especially in Bacolod, to all ARB staff, to all my family in Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, family Di Alagdo and Refuela Torino, all AFC and ARB family, wishing you all a Merry Christmas and a fruitful and hopeful New Year of 2023. God bless each and every one of us. Marlon Jeremia sa Action Firing Line. Action Firing Line. Firing Line. Gin-deklarar ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang December 26
Monday, sa maabot nga Lunes na December 26, gindeclare niya bilang special non-working day sa bugos nga Pilipinas. Special non-working day. Pagi ini sa ginapirmahan niya nga Proclamation Number 115. Ang tinutuyo sunod sa presidente para nga matagan ang mga tao sang oportunidad nga mga saulog. Masaulog ang holiday upod ang ila pamilya, mga pinalangga sa kabuhi. Normal gyud ba niya, no? Normal gyud ba ning nagliligad to December 24 or December 26. Sa mga 2022 ang December 26 special non-working day. Sa mga trabaho, may gamay nga porsyento. Sa ila daily rate. Mga 30% lang kung di ka magkasala basta special non-working day. Action Firing Line. Action Firing Line! Webes nga pagpangalagad. Yari kita sa December 22, 2022. Kasignifikante, magakulang damduman, no? Signifikante rin nga bulan kag pizza action hen mo sa akon, December 22. Kaya naduman ko, amo ning pagsaka na mo sa puto-putukan to sang bukid. Sa kuta, bla to. O, ginlakat na mo, pila kilometro. Dason mga 4 kasubang itabok namon. Ang upod namon nga isa, nagsakay na lang ganit sa kabayo. Sugat na lang sa kabayo. Kaya ito di saka. No? Sakay mo sa bawang putukan sa bukid. Sa kuta, to sa babaw bla. No? December 22 to. Nagligad to nga 2015 bla kung 2016. Grabe man ang amon sa nga inagihan mo. Action Firing Line. Digto ko na kainom tubig, tuburan, sus kanamit-namit. Tinaw-tinaw. Cold ka tama ya. Tuburan, kasigi. Inom kami tubig. Alakat na mong guro, 3 oras. Pag-abot ng Moscota, higop man kami galing, tinula nga manok kabisaya. December 22, hindi ko manunduman. Action Firing Line. Hindi ko malipatan, gili, no? Action Firing Line, December 22, 2022, magkatakop naman temporaryo. Sa kalang sa gihapon sa kato sa mga aksyon na unit reporters dari sa News Center po nato aksyon Dale Salazar. Sa Technical Control, aksyon Henry Espolgar. With IT Experts, aksyon aksyon Christian James Binares. Kag-aksyon Elway Dutelios. Ako naman, aksyon na Marlon Hervoya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.